Maayong hapon sa imo Kuya Bibo, kag sa imo mga taga-subaybay sa Heart Stories. Ako gali si Isa, 24 years old, kag halin lang sa isa ka distrito diri sa Iloilo City. Kuya, mahambal ko nga nangin mailap sa akon ang love life nga seryoso. Bangod sa mga hinimuan ko sadto sa past. Sang una, daw kahapos lang sa akon nga mag-ilis-ilis boyfriend o mahambal ko fling-fling lang ato tanan. Kay wala sang seryoso. Mga tinion nga ginahinulsulan ko gid, Kuya Bibo. Kag sa mga negatibo sini nga epekto sa akon kabuhi hasta sa subong. Tungod sa mga trip-trip ko sang una kag sa mga barkada ko, nabansagan ako nga syota ng bayan sa amon. Kag aminado ako, Kuya Bibo. Sang una, kadali lang sa akon nga magkambyo-kambyo sang boyfriend tuod. Kag siguro, wala ako ga seryoso pasadto sa mga kalalakihan kag sa mga ginasudlan ko nga relasyon. Gani nga amo sina ang panulok sa akon sa mga tawo. Hindi maayo nga klase sang babayi. Akoon ko man, Kuya Bibo, nga palabarkadaman ako sadto. Pero hindi inibot hambalon nga tuman ako o kami kalain nga klase sang tao. Sa akon, Kuya Bibo, lingaw-lingaw ko lang ato para kalikaw sa matuod-tuod ko nga problema kay mama ko sadto. Kung baga, ungod sa buot para makuha ko ang atensyon ni mama. Pero nagsala ako sa hinimo ko kag na-realize ko naman ina tanan subong. Isa pa, okay naman kami ni mama ko, Kuya Bibo. Pero ang nakaligid ko ang nanginhadlang sa akon mga nangin love life subong. May problema man kami kag may balatyagon man ako nga nagakasakitan, Kuya Bibo. Hindi bala ina makita sa mga tao sa palibot? Grabe ang mga panglibak nga naagyan ko. Gani nagtinguha ako nga makabawi para pamatud-an sa ila nga hindi ako ya malain nga klase sang babayi. Apang hindi kagid kaluwas sa mga kitid utok nga sila pagani ang hindi man kaayo sang ila sini nga mga kabuhi. Kailinit lang, Kuya Bibo, nga amo ina nga klase sa mga tawo. Lalo na nga ang iban sa ila hindi man layo sa akon. Sa tuod lang, Kuya Bibo, nahimo ko lang ato sang una para magrebelde sa ako nanay para matagaan niya ako sang atensyon. Kay man, duhalos lang kami makaobdanay sang madugay sa bilog ko nga kabuhi kay sa abroad siya permi. Wala ako tatay, Kuya Bibo. Kay wala niya ginpanindugan si mama sadto. Gani hasta subong, wala ko pa nakilala ang akon amay. Kuya, siguro sa mga kalain ko sang buot, sa akon mama sadto, kag ang feeling ko, napabayan ako. Apisar sa mga bagay-bagay nga mahapos nga mahatag sa akon because ara siya sa abroad. Pero amo ina nga nagarebuilde ako sang una, kay feeling ko, wala niya ako natagaan sang atensyon kag hindi niya ako palangga kay ti. Ginpili niyang mapalayo sa akon. Kuya, nabaton ko naman ang akon mga sala nga nangin desisyon. Kag ginahinulsulan ko na ato ang mga pinanghimo ko sadtong teenager ako kag ginatinguhaan ko nga magbag-o. Pero ang mga tao sa palibot daw ina bala nga wala kanaya karapatan nga magbag-o para sa ila. Ang lain pa, Kuya, kay pati mga pakaisa ko kag mga katiyaan ko. Imbes nga buligan nila ako, sila pa ang mga numero uno nga libakira sa kabuhi ko. Hindi man ang concern ang ilang nga tuyo, kundi gubon ako, pero baton ko ina tuod, Kuya, nga ako man ang nagbutang sang kaugalingon ko sa amo sini nga sitwasyon. Apang, Kuya Bibo, nga daw wala gid ako ginatagaan sang chance nga mangin malipayon subong. Sa akon mga love life especially, nga daw ginapamuka gid sa akon sang kapalaran nga daw ay kuya karapatan nga maging happy kag magka-love life. Tungod ang mga lalaki nga kuntani
ginaseryoso ko na sang lubos. Kaginatagaan sang pagpalangga nga matuod-tuod. Apang ang ending perme, nagakasakitan lang ako. You're listening on Heart Stories, and Music and Heart Billionaire. Subscribe now. Sa pagpadayon sang heart story ni Isa, Kuya Bibos ang nag-abot ang time nga nagsulod na ako sa isa ka relasyon. Kay nangaluyag sa akon ang akon kababata nga si Anthony. Dito ako una nga nagseryoso sa isa ka relasyon, Kuya Bibo. Abi ko, mangin pabor na sa amon ni Anthony ang tanan. Tungod nga naghambal siya kag nagapasalig sa akon, nga seryoso siya katama sang iya tinutuyo sa akon kag sa amon relasyon. Wala siya sang labot sa mga ginapangwakal sang tao against sa akon, Kuya Bibo. Pero kung anong kapit namon sa amon relasyon, amo man ang sako libak sa mga tao sa akon para maguba kami ni Anthony. Kag sa amat-amat, kuya, nga daw wala na si Anthony sang gana sa amon relasyon. Ginistorya ko siya kag ginprangka, Kuya Bibo. Kag nagpakatotoo siya, kag gusto niya makipag-break, kag wala man sa mga ginahambal nga rason. Gani, wala na ako mahimo pa kag wala naman ako namilit pa kag nakigbulag naman sa iya. Masakit, kuya. Daw wala man ako sang basulon kundi ang kaugalingon ko. Pero kuya nga aamo na lang ina kahapos sa tao nga maghusga. Kagasta, nasanay naman ako sa ila pang libak. Batunon ko, naga-epekto ini sa akon. Pero ginabatuan ko gid, kuya, nga kinahanglan ko pamatud-an sa ila. Nga sala sila sa panulok nila sa akon. Nga mga ang nagliligad ko, gininulsulan ko na. Kaglain na ako nga tawo subong. Kuya Bibo, sa liwat, may nagpabatyag naman sa akon. Kabarkada ini ni Anthony, kag taga-dira lang man sa amon banda. Tawgon ta siya kay Kent. Kuya, abi ko, seryoso gid si Kent sa akon. Nga kuno, hindi siya pareho kay Anthony nga amigo niya. Nga sinayang kuno ako. Kag sa una, kuya, ginpakita yaman nga daw kadesidido sa iya. Nangaluyag siya, ginasugat-sugat niya ako sa akon ulubrahan. Kag kasweet man sa kay Kent. Gani nga ginsabat ko man siya. Okay man una, kuya. Apisar sa mga chismis gihapon nga hindi madula angot sa akon. Pero sang banda sa ulihin na, kuya, may mga kagustuhan si Kent nga matabo nga hindi kuluyag. Kuya, nagapamilit si Kent nga may matabo sa amon, nga mapasugot kuno ako sa gusto niya kung palangga ko matuod siya. Kuya, maski palangga ko siya, kag sa matuod-tuod lang, kuya, apisar nga nag-agi ako sa madamo nga fling-fling sadto kag karelasyon. Pero wala sa pensar ko nga i-give up ang tanan, lalo na ang akon nga pagkababayi. Kuya Bibo, nagainit parmi ulo ni Kent sa akon kung mamilit siya kag mamalibad ako. Maski ano ko ka-explain nga hindi pa ako ready. Hindi niya maintindihan. Tungod para sa iya, sukatan sa pagpalangga ako ang pagpasugot ko sa gusto niya matabo. Maski kaisa lang kuno. Para pamatud-an ko nga palangga ko siya. Kuya Bibo, kung palangga ko gid siya kuno, dapat magsalig ako sa iya kag magpasugot sa gusto niya, kay nagapalanggaanay kami. Pero Kuya Bibo, buo ang akong desisyon nga hindi ako magsugot sa kagustuhan niya. Kag umpisa sadto nalasayan siya sa akon. Kag taga mag-communicate kami. Amo lang na permi gihapon ang isukmat niya sa akon. Gani ako natakaan naman
Kay hapaw ang iya nga pagpalangga sa akon. May kondisyon. Gani ako na ang nakipag-break sa iya. Masakit ang mga hinambalya kuya. Siling niya sa akon nga maarti-arti pa kuno ako nga gamit na gamit naman ako sa mga kalalakihan. Tuman kasakit, do manubo ang panulok ko sa akon kaugalingon sa mga pinanghambal niya kuya. Grabe ang hilibiyon ko sadto kuya. Hindi tungod nga nagbulagay kami. Maski paano tuod ginpalangga ko siya pero ang pinakamasakit gid sa tanan nga nagsakit sang balatyagon ko nga kanubo sang panulok niya sa akon bilang isa ka babae, bilang nobya niya. You're listening on Heart Stories, and Music and Heart Billionaire. Subscribe now. Sa pagpadayon sang heart story ni Isa, Kuya Bibo, nag-decide ako nga mag-focus na lang sa self ko. Kag hindi na mag-entertain pa sang manug pangaluyag. Pero ang mga libak sang tawo ara gihapon. Especially kuya nga nag-abot ang time nga wala ko gina-expect. Ang ex sang akon pakaisa nga si Alvin ang nag-dilidiskarte sa akon sa chat. Pero wala ko ato gintagaan sang time kag seryoso kuya. Kag daw halos ko man gani ma-replyan. Kay galikaw ako sa gamo kag chismis na naman sa mga tao. Isa pa, waya ko balak na makipagrelasyon pa. Naglipas lang man ato kuya. Pero liwat naman siya nga nagpinangulit mga after 6 months. Nga kuno, nga wala ko gid na sapa kang iyang mga chat kag messages. Hasta kuya nga nagakadto na siya kag nagahapit-hapit sa akon nga ulubrahan. Kag sa sige-sige niya kahapit-hapit kuya, kag hasta nga nagasugat-sugat na siya sa akon. Daw amat-amat naman nga nagamagaan ang akon nga pamatyag sa iya. Pero syempre, kay gadulong si Alvin sa balay, hindi naman ako kaluwas sa mga chismosa. Nga kuno, ang akon nga sakit sa mga lalaki nagbalik naman. Sakit bala ini kuya? Kag naglala na gid kay pati ang pakaisa ko kag mga katiyaan ko ang pasimuno sang mga chismis sa akon. Kay tungod gani nga ex sang pakaisa ko si Alvin. Gani nga ginabalibaran ko si Alvin Santo. Halos na lang gani nga itulod ko siya palayo sa akon kabuhi. Apang siya man ang consistent nga pangaluyag sa akon. Kag nagahimo sang paagi para papatihon ako nga seryoso siya. Kag ginhambal pa ni Alvin sa akon sadto, ginapakalman niya ako nga hindi ko kuno magpaapekto sa mga chismis. Ang importante kami nga nagahangpanay. Wala pa kami sang relasyon sadto kuya. Kag tungod ginapakita niya man ang tuod niya nga intensyon. Kag wala man nagapaapekto si Alvin sa mga libak sa akon. Dumahambal ko bala nga seryoso man siya katama sa akon kuya. Apang hindi ko manigar nga pangamanan ng akon nga self. Kay basi matabo na naman ang natabo sa akon sa duha ka mga nagligad ko nga seryoso nga relasyon. Nga hindi man siya bala kapanindog sa ulihi, basi ilain man ang iya nga tinutuyo sa akon. Pero kuya, ginpakita man ni Alvin sa akon nga hindi siya pareho sa duha ko ka nagligad nga relasyon. Gani ginsabat ko siya kuya, kag sa liwat, nagsalig ako kag nagsulod sa relasyon. Kag sa nangin officially mag-boyfriend na kami ni Alvin. Permi na siya halos sa balay kay ti ginadulong niya ako. Grabe na gid ang panglibak kag pangpangguba sa akon kuya. Do hindi ko mahambal sa imo programa ang mga
tinaga nga ginagamit nila sa akon kuya ay tama ka bastos kag grabe nga pakanubo sa isa ka babae nga kaangay ko. Ang akon nga pagpati kuya, mas okay na lang nga kilala ako nga daan sang lalaki nga mangin karelasyon ko para kabalo na siya sang sitwasyon ko kag mabaton niya ang tanan sa akon. Gani okay kag kampante ako kay Alvin kay kilala niya gid ako sang lubos. Kag naghambal man siya sa akon nga baton niya ang tanan sa mga nagliligad ko. Hasta nakalabot naman kay mama ang balita. Kay kung ano-ano naman nga mga pangguba ang pinadangat sang pamilya ko sa iya. Pero dako ang pasalamat ko kuya kay imbis nga mangakig si mama, nagasalig siya sa akon nga hindi ko kuno pag-ipahamak ang kaugalingon ko. Kag kabalo ako kung paano ko pangapinan ang self ko. Kag ara lang siya nga suportahan ako. Na-feel ko nga palangga gid ako ni mama Kuya Bibo. Taliwas sa ginapatihan ko sang una na ginabaliwala niya ako. Kuya, in short, nagpadayon kami ni Alvin. Maski daw halos tanan kontra sa amon relasyon. You're listening on Heart Stories, and Music and Heart Billionaire. Subscribe now. Sa kasugpon sang heart story ni Isa. Kuya Bibo, abi ko, dalayon na ang amon nga relasyon ni Alvin. Kag wala na sang makaupang pa sa amon. Tubtob nga may nadiskubre ako, Kuya Bibo. Kamatuoran nga hindi ko madinay. Masakit. Apang hindi lang ako ang iya nga girlfriend. Tungod duha gali kami sa kabuhi niya. Ginkadtuan ako sang isa ka babae sa ulubrahan ko, Kuya Bibo. Kag nagprangka siya, nagasiling nga sila man kuno ni Alvin. Kag ang matuod, didto na nagapauli si Alvin sa ila. Kag kuno, una sila nga nangin magkarelasyon. Kag nagapangabay siya sa akon. Pangabay bala ato o pamahog. Nga kuno, kung gusto ko wala sang gamo, kag mangin malinong ang kabuhi ko, hindi ko sila pagtublagon ni Alvin. Kuya Bibo, grabe kasakit sa buot sang nahibaluan ko ato. Gani isang nagpakita si Alvin sa akon. Ginkomprontar ko siya. Kag wala yaman gindinay, kuya, nga may karelasyon siya. Pagkatapos sadto sang confrontation namon, kusa lang man siya nga nagtalikod sa amon relasyon. Waay na nagpakita sa akon, kag wala naman gani kapabatyag pa maski sa chat o sa text man lang. Wala naman siya kapakita pa. Kuya Bibo, amo nagid bala ako sina kalain nga tawo, kag ang mga inobra ko sang una para maagyan ko ini tanan nga kasakit subong. Kalain nga mabalan mo nga kanubo gali sang pananaw sang tao sa imo nga lubos mo man nga ginapalangga. Ina tanan na agyan ko, kuya. Kag pamatyag ko, wala na sang may magaseryoso sa akon. Tungod sa malain ko nga imahe sang nagligad. Ginaako ko, kuya, ang mga kapaltahan ko sadto. Pero hindi man ako amo sina kalain gid pareho sang panulok sang iban sa akon. Nga akon, diin pa ako gani nagseryoso. Didto pa ako ginapasakitan sang todo-todo. Kuya Bibo, ano ang obrahon ko para mabag-o ko ang panulok sa mga tao sa akon? Sa katapusan, ipakigbato ko pa bala si Alvin? Sa liwat, Kuya Bibo, madamo og nga salamat sa imo oras. Kagbantayan ko gid ini adlaw-adlaw sa paglaom nga matagaan mo man sang tinion nga mabasa ang akon nga heart story. Ang tagpadala, Isa sang Iloilo City.
listening on Heart Stories, a music and heart billionaire. Subscribe now. Ka-winner, pabalik diri sa aton yung program Heart Stories. Kag sa matugda naton, our thoughts on the matter, no, sa issue sa kabuhi ni Isa sa subong nga hapon. Isa, una, salamat sa imo heart story. May mga konsekwensya ang aton mga ginahimo kag mga desisyon sa kabuhi. Pero hindi inibot hambalon nga wala ka na suwerte o kon karapatan nga mangin malipayon kung ginabalikan kita sa mga hinimuan naton nga malain. Pero amo na bala, Isa, ang hambal sang kadaman sa aton nga may chance man kita nga magbag-o. And I'm happy kay little by little ginatinguhaan mo ina. Ang bag-ohon ang imo nga kabuhi kag tadlungon ang mga sala nga imo binuhatan. Ang tao sa tuod lang, hindi mo gid ina makontrol ang ilang nga opinyon. Ang ilang mga gusto hambalon. Ang importante, Isa, ang imo ginapakita kag ang pagpaninguha sa subong nga mabag-o ang imo nga kabuhi. Ang tao maihambal gid ina iya kag hindi mo dapat idepende ang kaugalingon mo sa ilang mga opinyon. Focus to your goal nga mangin maayo ka nga tawo. Prove to them, pamatud-i sa ila, nga sala sila sa pagkilala nila sa imo. And keep doing good. Kay ang paghimo sang kaayuhan, ang kamatuoran nga hindi nila mabag-o. Makita man na nila gyapon sa ulihi ang imo nga worth as a person. O kung hindi man, importante, kahibalo ka sa self mo nga wala ka sang malain nga ginahimo. Wala ka sang ginatapakan. Ang kagustuhan mo lang kuntani is marespeto kanila. With that, no, sa mga nagakahitabo sa imo sini nga kabuhi sa subong, ang ugat sinatanan isang imo mga kaangtanan o nangin kaangtanan sa mga lalaki. Dira gahalin ang tanan nga mga issues sa imo. So dira ka start cleansing. First siguro, just go with the process of self-healing. Ang pagsulod sa mga relasyon nga hindi mo pa man gid siguro priority sa subong. Pwede mo anay ina ipaiway and try to build again a good reputation. Start working with yourself nga mangin better version sang Isa nga naandan sang tao. Hindi pagkanuguni ang mga relasyon o ang mga ginpalangga mo nga una bes, wala man gani nakapamaayo sa imo. Kundi nagbutang pagid sa imo sa isa ka dako nga problema. Sa katapusan siguro, Isa, ang mabilin ko lang is wait for the perfect timing. Sa right person nga para sa imo. Bata ka pa? And I hope love life will not hinder you para makita kag ma-appreciate ang true beauty sang life. We have all the means to be happy sa kalibutan nga ini. All of us favored with God's blessings to enjoy life to the fullest. Hindi lang sa gugma-gugma. Ang pag-abot sang tama nga panahon kag tawo nga gintigana gid sa imo, konsuelo na ina. Konsuelo na ina sa imo for His overflowing blessings sang Ginoo. So don't rush. Take it slow. Till your perfect timing come unexpectedly. Pag-abot sa love life. Brought to you by MH Billionaire. Don't forget to like and subscribe.